Mga kapuso, Iloilo City LGU hindi anay magsukot sang saka sa renta sa mga stall sa mga merkado sa syudad tubtob sa tuig 2026. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Wala sang saka sa rental fee sa mga merkado sa syudad sang Iloilo hubalin sa bunga tuig tubtob 2026. Ini ang santo sa executive order nga ginpirmahan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sang Pebrero 20. Nasaad sa mando ang pagpaiway sang saka agod makabawi pa ang mga vendor sa ilakita kung makapwesto na sa gin-rehabilitate ka mga merkado. Mayo 15 subong nga tuig natala na ang pagbukas ng Iloilo Terminal kag Central Market. Subong nga tuig man target buksan ang merkado sa Arevalo. 2026 target buksan ang Haro kag La Paz Markets. Ginklaro sang LEO nga ang pagpatuman sang saka sa sukot sa 2027 ang santo sa Regulation Ordinance No. 2017-176 kung sa diin automatic nga magasaka sang 10% ang rental rates tag sa 3 ka tuig. Ever since nga COVID, wala kang karat pasaka. Hindi tungod nga ipakarga sa ila ang mga balayran or what. Kay tungod nga ang LEO mangyapon ang mamanage. Kung ano ang pagpadalagan natin sang una, ang mangyapon. Pero Sa karon, yara sa masobra 100 pesos ang rental rate sa mga fish vendor. 300 pesos naman para sa mga prutas kag glutanon, kag 3,000 pesos naman sa mga peripherals o kung sa mga pwesto sa tubang sa merkado. Depende man ang rental rate sa kadakon sang pwesto. Ang mando sang alkalde ang ginakabigad ako nga bulig sang vendor nga si Jean. Okay, katama eh. Pabor ginasamon katama. Okay lang man na siya kay biskan hindi guro nagbago ang market, masaka man siya gihapon. Nalipay man si Maymay sa pagpaiway sang saka-sukot sang rental rate. Apang nagaayo pa ini sang isang pagkatuig nga pagpaiway. Inibangod, nagakabalaka siya nga hindi pa makabawi sa sulod sang 2 ka tuig. Posible kano, maapektuhan ang kita sa mga pwesto sang private partner sa lugar. Dako, oy, way man bakla na subong. Hasta mahapon ni wala na kami binta. Kani mga ngayo, liwat advance na sa 2028 para makabawi liwat. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.